Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cops on Air nga magadulong sang balita, impormasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Madamo gid niya salamat. Good morning, good morning, good morning. Welcome na sa aton nga programa diri sa ika-30th episode sa Ilonggo Cops on Air. Yes, yari kita subong sa adlaw nga Martes, Setyembre 19, tuig 2023. Nangalan sa aton Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo. Upo ninyo sa subong nga aga ang inyong mga Ilocap. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Ako naman si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Aton pagdalon sa inyo sa subong nga aga ang mga balita at impormasyon gikan diri sa probinsya sa nga Iloilo. Sa ito maraming aga sa aton tanan-tanan, ilabi na diri sa Banwa sang Santa Barbara. Yes, no, sa aton tanan dira nga 43 tanan ka mga municipal police stations, 42 no, kaga isa ka city police station ang Siyudad Sampasi, kag ang aton nga first and second Iloilo Provincial Mobile Force Company. Good morning gid. Sa aton galing very energetic nga regional director, Police Brigadier General Sidney Villaflor, kag ang aton nga ICPO Director Police Colonel Joris T. Coronica, and of course no, ang aton nga pinalangga no, nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo, kag ang iyang atiayon Ma'am Lynn Grace Galas Palomo, kag ang aton nga Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Good morning gidara sa inyo tanan. Yes, isagid ka man namin aga sa aton tanan-tanan. Welcome na diri sa ika-30th episode sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Kaya siyempre no, sa aton sining mga avid fan no, diri sa aton sining official Facebook pages, diri sa Santa Barbara Ugyon page. Kagsubong man sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Temporary kita or nagabalik na kita no, sa aton sining official Facebook page, ang daan naton sining official Facebook page. Because man nga na-publish no, aton sining bagong official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6. Anyway no, sa aton sining daan sining Facebook page no, pwede ka sa aton sining mga followers sa aton sining bagong Facebook page no, ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6. Pwede kita na ika-follow liwat no, sa aton sining daan nga na-recover naton no, sa gikan sa na previous nga na-hack ang aton sining daan nga Facebook page kag subong no, na balik na naton kag amo nang ginagamit naman naton sa liwat. Yes, aton dira nga mga loyal followers no, kay Ma'am Mado Pardo, kay Sir Gilvin Soldevilla, kay Ma'am MJ Testigo, kay Ma'am Rose Blaser, kay Ma'am Ronelyn Palik Panisales, kay Ma'am Bing Upholstery no, dira man sa Siyudad Sampasi, kay Manang Chris Caminya, kay Julius Blusa, kag Leslie Blusa dira man sa mga Fandida family no, sa Damilisan Miagaw Iloilo. Good morning dira sa inyo tanan. Kag sa tanan gali no, nga naga-celebrar sa ilang kadlawan sa subong adlaw, happy birthday gid. Kag sa aton sining mga topiko sa subong nga gaba din no, madamo kita sa mga dapat nga pag-discuss sa subong aga. Labi na gid no, maghatag magita sa mga pila ka mga reminders karon no. Sining nga palaboton sining nga barangay and sangguniang kabataan election. Kag subong man siyempre ang aton sining operational accomplishment sa inyong mga Ilonggo Cops no, kahapon nga adlaw, which is nga madamo-damo no aton sining accomplishment sa subong simana.
Yes, kada sa hindi madugay no, aton paglabuton sa linya ang aton man nga Chief of Police ang Oton Municipal Police Station sa tuhoy man no sa sining aton na intensified campaign against illegal drugs nga may drug bypass kita kapon dito man sa Banwa sang Oton. Nagsamta na kapadayon ng aton sining programa sa Subungaga. Dito mo kapadangat sa inyo sining mga greetings dira no pagtubuman sa mga dito mo ka-participate sa mga topiko nga ginadiscuss naton sa Subungaga. Mga shoutouts dira no pwede nyo gid kamo ka post no sa aton sining comment section. Ang mo basahan nato no antes matapos sa aton sining programa Subungaga diri sa Radyo Gyon DYIS 106.7 FM. Yes, kaga sa hindi malugay man no, kung may ngagaw pa naton ba day bangod kadasig man sa oras. Base may ngagaw man naton karon ang aton nga last nga topic no before kita magtakop ang aton man nga mga crime prevention tips no sa sining especially sa sining balik eskwela sa aton nga mga estudyante kag sa aton man nga mga crime prevention tips man sa sining bear months no kun palabuton nga mga Yuletide season. So dapat manging kita alerto kita no dapat secure kita always kaya ang aton dira mga kuturan once gani may mga opportunity so i-grab gid nila kaya dapat kita mag-aman sa aton kaugalingon para nga hindi man kita mangin biktima sa aton nga mga kuturan diri nga mga oportunista. Kag sa dali lang madugay no mangin kopod man nato ang hepe no sa Oton Municipal Police Station. Inituhoy na no pagka-interview naton regarding ni sa bypass operation no nga ginawa nga ginhiwat dira sa Banwa sang Oton kahapon nga adlaw. Kag siyempre ba din no nga pilaman ka mga or madamo sa mga accomplishment naton kahapon man nga adlaw. Sa tagsa sini ka mga kambanuhanan no nga may mga operational accomplishments. Ilabi na gid no sa sining mga bypass operation. Naraman kita nga mga nadakpan no nga naga-engage sa illegal sining nga sugal. Kag subong man may maraman kita mga ginpang serbihan sa arrest warrant kahapon nga adlaw. Yes. Yes no kag sa aton nga mga kautoran dira subong nga nagapamatik no diri sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air diri sa Radyo Gyon DYIS 106.7 FM Santa Barbara. So please like and share sa aton nga official FB page sa subong ang ginagamit ato ng aton nga old page ang Iloilo Police Provincial Office no kag para ma-inform naton ang aton nga mga family, friends, relatives naton ang most especially ang aton nga mga utod mga OFW no para manging sila aware sila no sa mga balita impormasyon nga nagakalanabo man no diri sa bugos nga probinsya sang Iloilo when it comes sa aton sini nga peace and order kag mga police report. So bantayan no. Kag this moment ba din no when kaupo nato ng hepe no sang Oton Municipal Police Station. Kag aton sini nga ibaluon no ila sini nga accomplishment kahapon nga adlaw. Labi na ganoon may ginhiwat sining bypass operation dira sa Banwa sang Oton Iloilo. Kataw po naton sa linya sa Subungaga no wala sang liwan no ang pisan kag mabuot naton sining hepe no dira sa Oton Municipal Police Station. Ang wala sang liwan kundi si Police Major Fernando Limbungan. Sir, good morning. Hello, good morning, Sir Erwin. Good morning. Yes, thank you so much good sir. Kag by the way sir, ang imo sini nga panamyaw sa aton sini nga mga viewers no kag sa mga listeners naton diri sa Radyo Gyon DYIS 106.7 FM. Sir Limbungan sir. Sa tanan nga pagpalamati sa Radyo Gyon, sa tanan nga kapulisan sa probinsya sang Iloilo, sa sila sang Iloilo, mayong aga. Yes sir no welcome gid sir sa aton nga programa ang Ilonggo Caps on Air. Yes sir, good morning. Kag aton sa interesado kita sir no sa inyo sini nga giniwat kahapon nga bypass operation. Ano bala ning gin-bypass naton kahapon sir? Street level individual bala ini or isa sini ka high value individual sir? Sir Erwin, no, kahapon nga adlaw, no, September 18, mga alas
3:20 sa hapon, no, nara kita ang patigayan na drug bust operation, no, sa isa sa street level individual, no. Ang ngalan niya si Ronnie Badillo. Infilia, no. Hello, Sir Win. Yes sir. No kag by the way sir, sa dini kani ka barangay nato na no sir nga nadakop kapon sir. Ang subject, ano nang si Ronnie Badillo, taga Barangay Alegre, Oton, Inisya. Okay, taga barangay Alegre sir. No kag street level individual ani sa sir no? Yes, sir. Street level individual. Okay. So by the way sir, madugay man ni naton nga pag ano sir, madugay na ni naton nga na monitor ini nga sambit nga suspitsado sir. Actually, sir, no, napigayon nining pag-monitor o kung pag-surveillance natin sa sining subject, no, pagiman sa information, pag-report sa natin ng mga madak, no. After sa na-receive natin ang information, no, ginpatigayon natin ang evaluation, kag-validation, no, pag-bira, na-confirm natin Sir Erwin, no, sang nabakla natin ini siya, no, pagi sa atin ng mga confidential agent. Okay, so ang by the way sir, ang inisa sir based sa monitoring naton sir, dugay na nag-operate dira sa Banwasang Uton sir or bago lang man gininay sa nga na ano sir nga na monitor naton? Madugay na ina sir, no, madugay na ini nga aton nga nakabot sa aton, no. Ito happen lang, no, masulod lang sa duha ka semana nakita nga katigayon nga maka-penetrate sa iya, no, kay tungod nabudlayan man kita, no, nang tayawan makita ko pangitasang tao, no, kay balaan man naton ang trade sinisa nga aton yung mga engaged sa illegal drugs, no, basta new faces ka sa ila, hindi ka gila no, na bakal sa ila. Kag pila ni ka gramo nga na-recover naton sir sa ang recoveries naton sa iyang posisyon sir? Including na sa aton nga by biased item, bas nakuha natin sa iyang position, nag-approximate ini sa 3 ka gramo, no, mayara nga street drug price nga 20,400. So Ay, okay. ngayon Sir, follow-up question na naton sir, no. Ang regarding nila sir sa aton nga suspect, sa aton nga nadakpan ni kapon, may ano bala ni sir, may mga previous bala ni sir nga mga krimen pa sir nga nahimo? Actually, wala ni siya, no, wala ni siya mga crime committed or involvement sa like the same offense, no, sa illegal drugs. Bali, no, newly identified nato ni siya nga drug personality. Okay sir. Okay, so ang ano na lahat, by the way sir, ang ini nga suspitsado sir, detainee ni karon, kagano ni nga kaso nga yes ini nga pagatubangon sir? Probably sir, no, pag natin sila, no, pag charges natin siya sa violation sa section 5 kag 11 sa Republic Act 9165, no. 0/2002. Okay, so ano na lang mensahe naton sir sa mga pumuluyo sa nga uton sir? Ilabi na gid ang ining sa gyapon naga-engage bala or nagabalik sa ila sining bisyo sa engage sa sining illegal nga droga sir. Mensahe naton sir sa mga taga-uton sir. Sa padayon sir, no, kami nag-apilagid, no, sa katauhan sa kung pumuluyo sang Banwasang Uton, no, nga suportaran nila ang ila kapulisan, no, nga mag-report gid, no, nga sa ila kung may ara sila nga nabalaan natuhoy sa engagement sa illegal nga droga, no, not only sa illegal drugs, pati man sa mga other form of criminality, simbalaan nila nga medyo alarming na sa palibot nila. Feel free gid sila mag-report sa ila kapulisan, no, kaamon man ginapasiguro, no, ang ilang impormasyon gina-consider na muna as confidential. Thank you so much good sir, no, sa imo sining timpong ginatag diri sa Ilog Caps on Air diri sa Radyo Ogyon DYIS 106.7 FM. Yes sir, thank you sa inyong mga tiempo. Salamat sa tarang kapulisan sa probinsya sa Iloilo, sa tarang Ilog Caps, sa tarang ipagpalamati sa Radyo Ogyon. Thank you. There you have it, no, mga kabyanan, nabatian ng Chief of Police ng Uton Municipal Police Station sang sining accomplishment na naman ba din, no, sa aton nga intensified campaign against illegal drugs, no. Congratulations gid sa Uton Municipal Police Station sa pagpanguna, no, sang ilang Chief of Police Police Major Fernand Limbungan. Yes, thank you so much kino kag sa next mga program naton sining kamusta on liwat, no. Ang mga kabanuanan naton ilabi gid ang Banwasang Uton man. Umiharap gid sila sining mga accomplishments sa sunod naton sining mga episode diri sa aton sining programa Ilog Caps on Air.
Kaga this moment siguro ba di aton sini nga pagdalo naman no ang mga other operational accomplishment aton kapon. Diri sa probinsya sa Iloilo kung siyempre aton sini nga intensified campaign against illegal drugs. Yes, tanan nga no. Tanan nga anti-criminality campaign naton. Kaga siyempre na sari ini no mayara kita nga kampanya kontra armas utang. Or pagpani-cover naton sa mga armas utang no diri sa probinsya sa Iloilo. Mayara man kita accomplishment no sa kampanya naton kontra illegal quarry. Kag subong man gid pang sa serbihan sa arrest warrant ka kon adlaw. Yes, kaga before that ba no, before kita mag-proceed sa aton nga mga daily operational accomplishment sa ini no coverage sa aton nga mga sa aton sini nga daily operational accomplishment kahapon nga adlaw no from September 18 to 19 2023. But before that basahon na naton ang aton nga mga commenters ba de. Kaya Romeo Paskin no, good morning. Thank you so much good sir for watching. Kag sa pagpamati no sa pagtutok sa sini nga aton nga official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. Wala na kama process sila ba de no. Then kay Sir Benedict Dia, thank you so much man. Kay Mary Chris Aguelos Astorias no kay classmate dra, thank you so much good mate for watching. Kaga kay Solweta Wakabats no kanami account no. Good morning buddy. Thank you so much good mate. God bless. Kaga ara gid subong nagatutok ang aton man nga Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo sir. Thank you so much man. Kaga aton nga no kalibadad Chief Provincial Community Affairs Development Unit Chief Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalok. Good morning man dira sir. Kaga present man no ang aton nga Uton Municipal Police Station no. Thank you so much man. Kaga sa aton kalidran no nga mga tagpalamati live viewers naton sa subong adlaw, kung mayara kamo dira nga ipa-shout out, ipa-acknowledge, please comment lang mo sa aton nga comment section para nga ma-acknowledge naton ang inyo nga mga loved ones, friends ninyo, families, relatives nga dapat ninyo palabutan sa sining mga pa-shout out ninyo. Thank you so much, Gid. Yes. Kaga speaking of Oton Badeno, happy Yes. birthday gidra kay Ma'am Police Staff Sergeant Basto no. Yes, ma'am. Happy birthday. Gid no aton sining kabalikat ano dra sa Banwasang Uton. Kag siyempre good morning man dra no kay Ma'am Police Master Sergeant Damasco no. Yes. Ang PCR no sang Uton Municipal Police Station. Kag sa tanan naton sining makatropa no sa kabugos nga probinsya sang Iloilo. Good morning sa inyo tanan. Kag sa aton sining mga katropa mandra no sa First Iloilo Provincial Mobile Force Company. Good morning gid. Sa pamunguna dra ni Police Major Joven Arivalo. Yes, Kag thank you so sa much. mga katropa naton dra sa Second Iloilo Provincial Mobile Force Company. Sa pamunguna naman ni Police Lieutenant Colonel Abner Hordan. Good morning gid sa inyo Good tanan. morning. And now sa aton sining ano ba din no sa mga operational accomplishment naton kahapon adlaw diri sa probinsya sang Iloilo. Yes, buddy. Before that, no, may papaskiling nga shoutout, buddy. Si kay Sir L. Andre Dosinco. Good morning, mga sir. God bless. God bless you too, sir. Thank you so much, man. Yes. Yes, kaga sining aton nga daily operational accomplishment tatuhoy man sa aton nga intensified campaign against illegal quarry o kuning Provincial Ordinance 2017-145. No, ini accomplishment or ginrinder nga accomplishment sa Haniway Municipal Police Station. So violation ini pag ining pagviolar ba di open date or incomplete filled up delivery receipt. No, ini natabo kahapon Setyembre 18 tuig 2023 mga alas 5:40 sa hapon sa barangay Crispin Salazar South Haniway, Iloilo. So nada taga na intercept ining driver nga si Jomel Butalon no, Josera 38 anyos no, driver ini residente sa barangay Kabilawan, Barotac Nuevo, Iloilo. So na-intercept ini siya from personnel sang mga personnel man sa Haniway Municipal Police Station sa papanguna ni Police Captain Alwin Salmon ang OIC no, and Task Force Haniway led by SB Joven Barangco no, ang ilaman dito nga Mentro. So na-recover na ba di or impound subong sa Haniway Municipal Police Station ang iniisa ka Sino truck nga dump truck. Oo, so congratulations kids sa liwat sa Haniway Municipal Police Station. Yes, thank you so much, Gid. Kaga may harap pagkikita nga no ba di pa shout out. Kay Mama Karen Albiarizano, no ma'am, good morning, Gid. Thank you so much, Gid. And then sa akong nga wife no kay Chris Cloud Blusa, thank you so much, Gid, ma, for watching. Kag kay brother Gary Papilera, thank you so much, Gid, brad. God bless gid sa imo halong, Gid, perme.
Kag kay Mama Mary Ann Liba, no? Good morning, watching from Kabatuan MPS. God bless everyone. Thank you so much, Gid. Yes, good morning dra sa aton sila mga tropa dra sa Cabatuan Municipal Police Station sa pamungan dra ni Police Captain Junicio Estacio. Yes, kaga sa pagpadayon ba des ang atong mga accomplishment? Siyempre ba din no kapon nga adlaw hindi man or wala man nagpaulihin no ang Santa Barbara Yes. Municipal Police Station. Tungod na or nakatigayon sila nung makaserve man sa nga restaurant sa sining 28 anyos nga sospitsado. Ginaserbihan sa nga restaurant kapon nga adlaw ba din no diri sa banwa sa nga Santa Barbara. Ako sa din ning nasambit sining 28 anyos nga sospitsado ang akusado sa kaso nga child abuse. Yes. Kung sa pagbaylar sa Section 10 sa Republic Act 7610 no kun child abuse law naton. Kang natigayon may ning madakop upod man ang first Iloilo Provincial Mobile Force Company body. Yes. Kagini sa may natala na sining piyansa no or recommended bail. Recommended bail no nga 80,000 pesos. Wow. So congratulations, Gid, sa no? Santa Barbara Municipal Police Station sa papangunadra ni Police Major Jose Ray Pabalan. Congratulations. Congratulations, Gid. Then next naman nato no nga daily operational accomplishment ang ato naman gining nga intensified campaign against wanted person ba de? So ini siya ka most wanted person nga ginrender man ini nga accomplishments ang Dumangas Municipal Police Station. Of course sa panguna dira no sa ilang chief of police police Major Ken Albert Lepsia. So ini siya isa ka most wanted person ang isa ka 29 anyos nga lalaki no. Taga residente sa sitio Tabuka na barangay Balabag, Dumanga sa Iloilo. Ini sa kaso nga rape by carnal knowledge o kung pagpanghimulos no. And taga in relation siyempre ang rape naton amo ang Republic Act 8353. Then ini nadakpan siya kahapon sa gintingog mga pwersa sa Dumangas Municipal Police Station ang aton nga IPPO Provincial Intelligence Unit kag ang second Iloilo Provincial Mobile Force Company no kahapon nga adlaw. So natigayon ni siya nga madakpan kag wala sa nga ginrekomendar nga piyansa ang korte para sa temporaryo nga kailwalan. So ang ining suspetsado ba de sa aton nga mga kuturan yara subong sa paginakop sa nga Dumangas Municipal Police Station. Congratulations, Gid, sa no? Dumangas MPS. Sa duwa nato nga balita ba din sa banwa naman sa San Rafael Iloilo. Katigayon man sini nga maserbihan no sang restaurant kapon nga adlaw. Ining 25 anyos sining persona. Yes. Kagini naman sa ang wanted or akusado sa kaso sining robbery. Kaga siyempre ang iya sining bail ba din no? Ang iya sining recommended bail 18,000 pesos lang. Yes. Ang natigayo naman ay singa madakop kapon nga adlaw na mga alas 3 kapon mula sa banwa sang San Rafael Iloilo. Kaga joint operation may ningkli ba din no? Upod man ang Dumangas Municipal Police Station. Yes. Upod ang second Iloilo Provincial Mobile Force Company. Kaga ining persona kalibadi no nga nadakpan nga ni kapon dra sa banwasang San Rafael. Yes. Tumandok man no sa banwasang Pututan na Iloilo. Kaga muna no natigayon gid sa madakop kaga detain dira karon sa banwasang San Rafael Iloilo or sa San Rafael Municipal Police Station. So congratulations guys Yes, sa congratulations. mga operatives sa kapon nga adlaw sa pagpanguna sang San Rafael Municipal Police Station. Yes, congratulations, Gid. Kaga sa aton nga next nga accomplishment ba di before kita mag-proceed no ato naman nga mga commenters no kaya Rexel Larupay no good morning watching from Arevalo Iloilo City. Thank you so much Gid no sa aton dira nga mga kauturan dira man niya sa Iloilo City no sa ila dira nga ICPO Director Police Colonel Juristic Coronica. Good morning there sir. Kay Sir Rexel Larupay. Then kaya Maria Rio Bebet no watching from Gimbal MPS. All the best. Thank you so much Ma'am sa aton dira mga Ilonggo Kap sa Gimbal kag sa tanan mga pamuluyo sa Gimbal no. Good morning dira sa tanan. Kaya
Ano? Nas Chesterman. Grabe yung mga Yes. account. Hindi mabasa man. Oh, si Sir ano? Oh. Aton sining former legal officer no sang IPPO. Yes, sir. Thank you so much, Gid. Oh, thank you so much sir for monitoring no sa kay Police Lieutenant Colonel Galbihan. Yes, sir. Oh, thank you so much, Thank you so much, Gid. Chill na lang si sir, no? Nag-retire na si sir, no? So, thank you so much for monitoring si sir. Kasi siyempre no, ang Gimbal Municipal Police Station ang tutok man sa aton sa Subungaga. Thank you so much, Gid. Sa dugang nato ng accomplishment ba din no, sa kapo naman nga adlaw. Yes. Isa man sini ka wanted person ang natigayon sini nga maserbihan sa nga restaurant sa Pututan Municipal Police Station. Kag natigayon nga madakop nining nasambit sini nga persona nung edad niya ba is 56 years old. Ini nasambit sini nga akusado. Wanted naman ay ini sa kaso sining sexual abuse no in violation of section 5 sa Republic Act 7610. Kang nitigayon ini sa madakop kagapon dira sa barangay Malusgod, Pututan, Ililo. Sa pagpangunagin no sa Pututan Municipal Police Station, pudra no si Sir Police Major Roy Tayuna together with sa aton sining Provincial Drug Enforcement Unit Team. Kung mandra ang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company, ako po mandra ang 603rd Maneuver Platoon no, sa Regional Mobile Force Battalion 6. Natigayon naman ako, pining 56 anyos nga persona na residente pa sa barangay Naslo, Pututan, Iloilo. Kagay ni sa may recommended bail ba din no, nga 200,000 pesos. Wow, katakot ko ba? Oh, so congratulations Gid sa Pututan Municipal Police Station. Yes, congratulations, Gid. No? Kag ginatamyaw tada gali no. Ang company commander sa 603rd company no, RMB 6, Police Major Norbert C. Policer. Good morning, Gid. Yes, good morning ino sa aton sining mga tropa. Nakatutok sa aton sining programa kada Martes no, dere sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Yes. Kakades moment ba din no, sa aton sining oras alas 10:50 na sa aga no, kasi lang sa aton sining oras. Makatag naman kita sa mga pila ka mga reminders no, sa aton sining mga pumuluyo at subuman sa mga nagapadalagan sa sining barangay and sangguniang kabataan election. Una na itong reminders yan ba din? Yes, so una natong reminders no, ini nga aton nga mga posters or aton nga mga campaign materials bala ba nga aton nga ginapangatag or gina-required sa aton, may designated din siya nga lugar no nga ihatag ang aton nga COMELEC kung din aton din siya i-posting no. May ara kita gin-designate pero kung private area so dapat masikid kita clearance sa tagihan no, kay base kung ang aton tapikan dira sa aton nga mga campaign materials ba is hindi gali naton kalyado no. Kontra partido so budlay alawayon ina naton. So muna dapat tandaan naton sa aton sining mga barangay barangay aspirants no, mga aspirant aton sa sining barangay sa kunayang kabataan election. Sundo naton ang layin no sa aton sining komisyon ng election. Kung sa din bala dapat nga plastar ang aton sining mga streamers dira. Yes. So man aton sining mga leaflets, mga stickers no. Kung mga measurement niya dapat hindi kita maglapaw na dira. Kaya nga aton, yes, kaya nga aton nga posters is 2 by 3 feet lang na siya ang kadakuon. Kumbaga standard size lang kay kung tama naman kadako karon, do kaladlukan ang tsura sa aton nga mga kandidato da no. Mga streamer na dira hindi maglapaw dapat lang no, 2 by 3 lang no. Yes, kalakaron. Kada siyempre inyong mga poster dira kag mga stickers no, mga leaflets, stickers kag mga pamphlets no dira hindi maglapaw lang no sa isa ka page ang bond paper. Yes. Amo to mga streamers naton nga ginagamit aton sa rallies, mga 3 by 8 feet lang na siya. So dapat standard lang hindi man lang daw ginapanghabol mo na. Oo. Kasubong man sa aton sining mga mga aspirants dira no ha. Tandaan naton nga dapat hindi maglapaw no sa 5 ka pesos lang. Aton nga gaslohon ang budget naton no sa kada rehistrado naton nga mga botante. So dapat hindi na maglapaw dira. So hindi na magdra na mga panyaga mo basta magdala ka mo mga lapad na bati pila na ng bilis ang lapad. Sobras tinta no. Sobras tinta na 5 lang ka peso ang dapat maximum no. Spend naton per registered voter.
Kagang iban pagidra way kumakubalo pa hindi pa na-registrado man. Pero anyway no part na sa inyo kasi nga pagpangampanya man. Pila na dapat pila na mga reminders yung dapat naton tandaan bilang mga aspirants no, sa sining barangay and sa kunayang kabataan election. Yes, kaga mindful kita nga umpisa August 28 until November 29 no amo na aton nga election gun ban. Oo. So dapat observe kita nga sa aton dirang mga kuturan mo especially kung ikaw ang nagapadalaga no. Ikaw kandidato nakapile ka na sa nga imo nga COC. So dapat behave no. Behave kita kaya nga penalidad kung madakpan kita nga may ginauptan kita dira nga armas luthang pag illegal no wala lisensya ginabawal gid subong ya kaga hindi lang sa aton sini nga mga armas lutang kundi sa mga matalom nga bagay mga replika nga kun sa diin maging alarming bla sa aton nga komunidad so dako-dako ang penalidad sini once nga madakpan kita nga may ginuptan kita nga armas lutang kay violation ini sa aton nga Comelec gun ban. Yes, kadungan no, sa aton sin-election period or pagbukas ang October or sang August 28. Yes. Ang aton sining nga eleksyon na gun ban no, so dapat tandaan gid sa aton sining nga mga pumulyo dira. Ilabi na gid sa mga kabataan brother no nga basiway ka mo kabalo no nga mayara kita nga na-implement nga eleksyon na gun ban. Kag siyempre sa dispira sa eleksyon no dapat observe naton ang liquor ban. Sa dispiras kag during sa election day no so duwa lang nakadlaw dapat gali ba din no sa dispiras sa election wala gali ubog no. Yes, so dapat ano tanan presence of mind tanan wala sa patuyo-tuyo wala sang kung ano da no. Ang iban kani kakatabo no ay way nakabuto sa election day kay sa dispiras pa lang grabe na nga pinahubog. Kay early celebration. So dapat imo patutane iya buto ang nakapadaog kay kumpare mo to nga butoon mo te ano mo karon kay wala kakabuto na bulilyaso na perde. Kaga kalwanan kay salamat sa mga iban nga mga aspirants mano kay pinahubog nilang ilang nga mga botante. Na dapat 5 lang ka piso magasto galing dinalan lapat kundi lugar ka sa eleksyon way nakabuto ang imo nga ginkampanyahan. Yes. O ginakampanyahan mo dira. So dapat wala hinubog sa dispira sa eleksyon kag sa election day. Imo naton nga eleksyon no sa sining October 30. Imo naton nga reunion na hindi naton pagbuon or padala-dala no. Aton sining nga emosyon dira sa isa lang kadlaw nga eleksyon. Yes, so by the way no malinong kag matawhay malinong ha kay kung magbuto kita way man kita gagamit ba no. Ballpen mo lang na da ang gamiton naton or lapis. So dapat ano gid kita no pakatawhay kita para nga kung sino dang deserving nga butuon naton makasulat kita sang maayo kag ang inyo advice no diri sa aton nga Iloilo Police Provincial Office alin sa aton dira nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo kag diri ang inyong programa Ilonggo Caps on Air diri sa Radyo Ogyo na 106.7 FM Santa Barbara ang aton diri sa inyo mapalinton is isa lang ang advice naton vote wisely. So, dapat manginwais kita no sa sining maabot sining eleksyon no sa October 30. Dapat buto na to ng nagakabagay no kag karapat-dapat nga magpungko sa posisyon sini sa inyo sini nga barangay. Kaya hindi lang basi 2 years so basi ma-extend naman sa pila ka tuig. So pila naman ka tuig ang inyo sini nga tuson. Kung hindi karapat-dapat ang inyo sini nga pagabutuon sa sini nga barangay and SK election. Yes, Baday, medyo malawig-lawig ni Baday nga term. Siyempre, mga 6 years na naman. Basi pero may ano no ang proposal dira no or basi ma-implement na ang 2 years nga pagpungko pero we don't know lang no basi kung ma-extend naman kagaya sang sining mga natabo no dapat 3 years nga ni previously no pero naglabot sa subong sa 5 years no. So medyo malawig-lawig ang inyo sining nga pagkantuson kung hindi manami nga mga barangay officials ang inyo sining nga mapilian. Pero ano lang fair lang Hindi sila magbate sa mga chismis lang. No, hindi magbate sa kung ano dira iya nga ginapangambal to isa silang kandidato kundi kaga hindi naman kita inosente no kung sino aton pagabuton balaan man naton nadlawlaw kay upod man lang naton sa barangay. No, so muna kung balani mo kun anong background sa imo nga pagabutuhon so dapat sure kita nga siya na gid. Kaga regarding sa sining nga barangay and sangguniang kabataan election, bantayan nyo ng aton sining information dissemination campaign. Yes. Sining BSK 2023 pag-post man aton sa aton sining official Facebook page no by next week. Yes. Kayon going aton sining filming no sa sining kung ano ba lang mga qualities
na dapat naton botohon sa sining BSKE 2023. Yes. Ano ba lang dapat naton imuon no may magatag kita sa mga reminders no. Yes, Sa aton man sining mga pumuluyo paano dapat imuon during sa election. Yes, kaga nag-coordinate kita ba din no sa mga different sectors naton, most especially sa aton nga COMELEC kaya regarding no sa mga advice kag kung ano mayo no sa aton diri nga mga kandidato kung paano kita magpili no sang deserving nga kandidato sa sining palabuton nga October 30 barangay and sa Guniang Kabataan na election. So bantayan nyo na no going aton sining filming sa Subo nga semana. Kay dira ninyo mabalaan no kung ano bala dapat imuon kung magboto ka mo dira anong mga qualities sa mga kandidato nga dapat ninyo nga pagapilion. Yes. Kagaris moment ba din mga naman kita sa mga pila ka mga reminders no sa aton sining mga pumulyo naman kasi siyempre nagapadayon na naman ang klase no sa Subo nga Binulan. Yes. Wala actually nagbukas ng klase. That's why nga makita nato nga medyo traffic ang aton sining nga dalanon ilang binagid ko nga going ka sa city. Kaya nagbukas ang klase alin elementary hasta sa college. So may mga pila kita ka mga tips no dapat tandaan sa aton sining nga mga pumuluyo. Siyempre kung una dira nga tip naton matag no sa mga pumuluyo naton ila binagid ko may mga estudyante ka mo dira nga mga minor de edad pa nga nagakinahanglan pa sa paggiya pagsugat dulong dapat tinguaw naton nga masugat dulong gidining mga kabataan naton. Yes. Kag ano ba din no kung mayara sila kung sugat dulong kag halimbawa sa aton man nga parents no nga busy kita may mga work man kita so dapat hibaluan ginaton kilalawon ginaton kung sinoy nang mga personalidad kung sinoy na ang masugat dulong sa aton mga bata kag well informed no aton mga parents kag teachers sa aton nga manugsugat no okay lang na sa iba niya nga mga schools nga maka-afford sa sining mga school bus okay much better kay kilala na nga daan pero kung kita magkuha kita dala sa aton man nga lugar most probably dapat relatives naton or malapit sa aton pamilya ang masugat dulong sa aton nga kabataan para aware kita no kung sa iya nga mga whereabouts no kaso ano madula sa aton mga ano matabo sa aton mga kabataan dira so balaan naton no ang kag ano reliable source no ang aton sini nga ginsaligan. Kaya siyempre dapat may close coordination makita no sa mga teachers dira no, sa management sa mga eskwelahan nga gina-eskwelahan sa inyong sining mga estudyante dapat may mga hotline numbers man kamo or may mga contact numbers kamo dira agad nga anytime no ma-monitor na to ng aton sining mga kabataan kumbaga nag-eskwela gid man sila or base kung abi ninyo sa eskwelahan nagdiretso bulak-bul gali gali kung din nga mga ano dira nga mga area sila nagdiretso kagagod ma-monitor man nato ng ila sining safety. Kasi siyempre kada puli sa aton sining mga kabataan istoryahon man nato no kung kamusta ang ila sining pag-eskwela dapat dragin magawa umpisa no ang open communication ang muna bala kada may harag iban nga ba din no nga magpamilya Nara sining kumbaga may post evaluation no kada hapon no yes. Ano tunan sa ila sining mga kabataan gina-check gid gina-check gid pati mga assignment dira kung kaysa gani pati parents sila mo pagkasabat sa ilang assignment nasobrahan man kung di at least maka ano mga kabataan part of ano na learnings man nagyapon nila. Yes. Pero sa mga parents madala no kita no notice na nato no sa sining pag-pandemic bala no. Ang mga module ng mga parents ang nag-learn. Wow. At least na mo na-learn sa aton mga parents. Oo, na-learn nila kaya iba na bing mga module nila, mga parents ang kasabat. Yes. Pero dapat kung nakasabat ka mo dira patupod mga kabataan para may banding ka mo dira kag may at the same time may learning gid. Yes, kag dapat man naton hibaluon ang sa especially sa subong ni panahon ba ang aton nga mga kabataan may mga peer groups na no, may mga barkada. So dapat pilion man nato no or i-advise nato naton mga kabataan nga kung magpili naman lang dira sang grupo so much better nga ang grupo is ibutang kita sa kaayuhan no hindi sa kalaglagan. Dapat ang aton sini nga mga grupo is mga GI no bala no mga good influence no hindi mga BI no or bad influence. Yes, kay sa aton mga parents ba gali no. Dapat bisan sako kita dapat may aragi kita chimpo or tagaan ginaton sang importansya no nga makipaghinunanon kita sa aton nga kabataan kay mostly sa subong nga daan mas mayo pa gani ang barkada no barkada sa aton kabataan nga ang mga problema sa sulod panimalay sa barkada pag ginasugid instead nga kung may mga concern aton nga kabataan supposedly sa aton sina nga parents so kung baga mas open pa sila sa ilang nga mga barkada ilang mga relatives or kung ano pa dira nila nga kilala compare sa aton so dapat ang aton nga
relationship sa aton nga kabataan is dapat close gid kita, no, hindi nga manging harsh kita. Kaya mostly kung tama gid kita ya ka harsh sa aton man nga kabataan, so ang resulta sina maging rebellious, no. So mo na mga pila ka mga reminders naton nga dapat tandaan, no, ilabi na gid sa sining peace and order concern naton. Contact Yes. with din no ang mga parents, no, or mga guardians sa pagbantay man kaga sa pagmonitor sang ila sining mga kabataan agud nga hindi ma-involve, no, sa any incident or mga krimen dira sa aton sining palibot. Yes, buddy, dugang pa naton ang aton giling nga mga kabataan, no, especially kung mga elementary pero mga high school. So kung mayara kita dira ang mga valuables, no, mga importante lang nga mga bagay nga do hindi naman kinanglan sa pag-eskwela, like mga malahalo nini nga mga lahas or mga dagko nga amount sang kwarta. So balaan man naton daan nga sa subong nga panahon ang aton nga mga utod dira damo kita sa mga kilala or mga utod dira nga mga opportunista, no, nga once may mga opportunity mayo lang da karon kung kwaon lang yan gamit sa imong kabataan ang budlay na pati ang kabuhi sa aton nga kabataan is mahilabtan pa. So aton nga oras alas 11:04 na sa aga. Yes, lapaw na kita sa aton oras pati. lapaw na sa aton nga So time slot, no? supposedly dapat damo po kita sang pag-discuss, no, apang aton nga oras is limited lang. So good morning dira kay Sir Junto, no, watching dira sa Dueña sa Municipal Police Station. Yes, sir. Good morning. Si Ma'am Ninette Guion Obilios, no. Good morning, sirs. Watching here in Pampanga, no. Yes, good morning, ma'am. Thank you so much, Ninette Guion Obilios. Pero taga ano ni sa from Concepcion na Iloilo. Nagpa-shoutout man, no, si Sir Dionisio Sapitula Estacion, no. Ang mabuot naton kamapisang IP dira sa Cabatuan Municipal Yes, sir. Police Station. Good morning, sir. Maraming salamat sa inyo sining pupod sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Kadalas 10 of 11 sa aga kada Martes, no? Patandaan nyo dira nga aton sining time slot, no, dari sa Ilonggo Caps on Air. Yes, good morning Gilidra, no, kay 29. May papas pa siya. Yes, so before kita magtakop, no, pasalamat kita sa CEO, no, sa Radyo Gyon, Mayor Dennis Superficial. Thank you so much, Gid. Sa aton dira nga ano, no, nga station manager kay Sir Buboy Socaldito, Yes. kay Mama Zoila Cordero. Good morning, ma'am. Thank you so much, man. Kay sa aton nga technician man nga nag-assist gid dira sa aton kay Sir Genesis. Thank you so much, Gid. Yes. Kilitanay naman kita next week, no, pero bantayan nyo kadagan ng aton sining programa Kapikat Balita. Alas 11 naman inatog-tob alas 12 diri sa aton sining official Facebook pages. 10 to or 11 to 12 mga aton sining Kapikat Balita. Yes. Ina Monday, no, Wednesday, Thursday, and Friday. At siyempre kita Martes, no, yari kita sa Radyo Ugyon, no, 106 or DYIS 106.7 FM sa inyo sining mga radyo. Maraming salamat sa inyo sining pupod sa aton sining programa. Sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, upo ninyo sa subong aga ang inyong mga ilokap. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Ako naman si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Inyo Masaligan. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air!